Willows pagpatindog sa mga building. Pagpatindog sa mga building na iyan iguba. Kag subong man nga wala man kami plano o di man magsubong padako ng pamilya, nalipay man kami nga igugod na lang among tiyon sa pag-alaga kay Jehova. Amon ning pag special full time nga ginhatag man Jehova sa amon. Kag ginapalikon man namon subong mga pamatanon. Madamo pa si Tukuron, si Vincent, nagadumalang ahon. Wala ang pupuntan kapag tukod sa building ni Jehova nga gabay nga kamuman sila. Hindi ko pala. Okay, Sister Tadina. Hindi ko kabalo kung ano ni hambal ko. Pero bukos nga pagpasalamat man nga walay sapayan hindi ni amo yung kongregasyon na gindakan ko. Pero nalipay ko nga bugos na gipusoon man ko nga ginbaton sa kongregasyon sa akon bana. Nakasapo man ako sing kalipay kag satisfaction sa akon pag-alagad kay Jehova. Amo maning nagtiklod man sa akon upod sa akon bana nga unahon pag ang intereses ni Jehova kag mangin makapalig-on man sa iban. Matuod hindi kami himpit, madamo man kami kasaypanan, mahimo nga nakasakit man kami sa balatsagon sa amon isig kapareho sa hindi namon natanupangdan. Ginapangayuan na namon nga daan sing pasaylo kag upod man sang kalipay kag magpasalamat dalon man namon ang inyong gugma sa masunod nga kongregasyon sa mga kauturan naton sa Bicol nga Bicolano man ang ilang nga pamulungan. Upod man ang teksto nga akon man mabilin amo ning na-record ya sa Hulubaton Proverbs 3 chapter 5 and 6 nga nagasiling gid nga sa tanan nga mga desisyon ng aton nga bubos nga pagsalig ya ara gid kay Jehova. Salamat Sister Tadina sa inyong mga kasawa na nagpapalagay. Isang karangalan, iyong ngalan ay papurihan. Jehova aming pribileyo ang magtayo para sa'yo. Habang buhay paglingkuran at purihin ka sa lahat ng aming gawa. Sa aton nga pinalangga ginakalipay gid namon kami ni Sister Sally na nangin kabahin kamo sa proyekto na ginapauswag karon ni Jehova pagpanugtod nga hinaputon kami bilang mga nangin kaupod ninyo sa Concepcion Congregasyon na ginakalipay ginamon sindak po nga bisan pa medyo masubo ang among ginabahidyag bangod nga magapalayo kamo nga duwa Sister Tadina, brother Tadina amo na nga pasagihapon ginakalipay ginamon nga proud kami nga may taga-Concepcion nga nangin kabahin sang construction dito sa Naga nga sa diin gahatag ina sing katumanan sa kung ano ang handom sa organisasyon ni Jehova nga mapalapnag pagitang ganin sa amon bahin Sister Sally ginapaadalagin namon ang amon nga pangamusta sa mga kauturan man nga inyo maabtan dito sa diin mayara sinda kong kalipay nga nagapakitulong sa ining espiritual nga likuton gani pag-abot to sa lugar nga inyong katuan ipaabot lang to ang pangamusta sa Concepcion Congregation kabay nga himuon gid ninyo ang pinakamaayo para sa likuton nga ginapauswag ni Jehova sa karon gani sa liwat ginagapasalamat kami sa aton nga paghinagdanay kag dako gid ang kalipay nga
nangin kabahin kamo sa sina na proyekto ni Jehovah nga Diyos. Sakay grapes, kag sakay wiwi sa inyong mga among kautoran, ang kalipay nga nangin kaupod kamo namon sa dire nga kongregasyon. Pero sa wala mo nadumduman goro grapes nga nangin kaupod na kita sadto sa Talisay congregation. Sang gamay ka pa, ako ya gamay man gyapon na sa subong. Ikaw nagdakop na. Kaysa una nang ara nako nang dito man kamo ga-associate sa Talisay congregation. Pero ikaw guro wala ka kadumdum. Kag nakasaylo kami dire, ari ka man dire, nakasaylo ka man, tinangin kaupod ka man namon dire. Te ang kalipay man sa kay Brother Tadina kay ti pwerte kalayo sa iya ginhalinan pero nangin kaupod man namon ikaw dire sa sininga congregation ti kanami kay makabalig-on gid ang inyong pagtuo kay kamo mga matutom gid mga alagad ni Jehovah. Ti salamat kag happy trip, mayo lang nga pagpanglakaton. Bye-bye sa inyong duwa. Nalipay kami nga isa kamo sa napilian nga ginpadala dito sa Bicol. Kag langga, hindi mo ginpabayaan si Tita Grips ha? Kag ikaw man Tita Grips, hindi mo man pagpabayaan si Tito Liwe. Tiyan mo lang na wala naman kung may iduga. Hi Tito Wewe, Sir Grips. Sa akong bahay, nalipay gid kuya nga nagkadto kamo sa ining congregation. Kay handom sa tipusoon ko, kag sa imo man nga mangin isa ka organisasyon organize pala nga ang matutom kang mga sortero o kung dalaga upod nga nagpangasawa mangin matutom sa Jehovah kang kaabil ka man sa tawag nga pagkamayo sa ibang nga mga lugar. Sa akong bahin, kaangay ninyo, handom man tani, pero wala nagdayon. Pero ang handom, nakita ko sa inyo nga kalipay, nga nakalagad ka mo ka Juba. Pero hindi ko na paglaom, kay pakita sa tawag nga, pagkita ay sa simple. Kandiin man ka makadto, makita ay makita sa mga lugar nga mahimo nga simbihan naton. Pag nakita naton nga ibibilin ko lang sa imo nga kangin Apostol Pablo kay na hindi wala nagibigid ako kay si Apostol Pablo sa naghalin sa tisan nakakag sa Kolosas pero pinghibi sa mga kautoran bago sa kalipay nga nagom nila kay tingin nagbili man si Apostol Pablo nga matahom ang ila binigyan malipayon nga nagahatag sa kautoran sing kaligon. Sa akong bahin naglaing nga buot ko nga naglaing gid ang kay kusoon ko mahalin gid kamo diya kay gusto ko gid biskan bago ang nakitay pero appreciate ko gid ang imong gugma kay Jehovah kag nagluya ako pero amo nagbangon nagluya ako kamo ang nabitbit sa akon pagpaligon nga nakabangon gid ako ya di amo gani nga nalipay ako nga bisan paano nagbiya ka nagbalik man ako. Bye bye, thank you. Mayroon na sa paglakat. Start. Grapes, masubo man ang wala na kamo di sa kongregasyon pero sa gihapon isa ka kalipay man nga ginapakita nga kung sa diin isa ka paagi sa paghimo sa pagbasakad sa pilibuto ni Jehovah kung sa akong bahin nalikod man ako sa ginahimo kag walay sa payansang masubo nga halin diri sa kongregasyon pero sa gihapon ang kongregasyon ngayon siguro makatuan siguro sama na ka paagi sakdag ninyo ka subong man kapasangkad pagid ang pitikuton sa ginalian Europa. So sa kambahin na wala sa payasing kasubo pero sa gihapon na nalipay kili ako sa inyo so mula nang mambal ko so happy trip na lang kag halong sa Patagkati. Halong kamututuhan ang hamba ko bla kagina si mo tao ning halong gid kamututas ning ang ginhambal man ni Emmy ning kabay nga pakamayuhon pagit kamo ni Jehovah sa inyo nga desisyon nga gihimo sa iya kag
nangin good example gid kamo sa mga pamatanon. Ang ako lang nga matugon sa inyo kabay nga may matutom kamo kay Jehova kag suting man padayon nun ang inyong pag-alagad kay Jehova. Ng grapes ng wiwi nang naging inspiration gid kamo sa amon tanan kag sa inyo paglakat di naman kamo makalabot halong kamo permi kag mamisig kamo namon. Bye-bye. Dahil grapes ka griwi, ang masiling ko na lipay gid kami para sa inyo subong mag-asawa bangod sa sining perbeleheyo nga inyo ginahandom kag karon inyo gid nga natigayon kag tungod sina gina-appreciate gid namon ang inyo katutom para sa organisasyon ni Jehovah nga Dios. Kag congratulations. Kag palangga gid namon kamo kag we will miss you. Bye-bye. Una sa tanan, congratulations gid nga mapanaga na kamo kag nagapasalamat gid ko nga sa pila ka bulan nga nakaupod ko kamo nalipay ko nga naghatag ka sa amon sang inspirasyon ilabi na sa akon nga nangin skilled volunteers ko sa RTO. Nagapasalamat gid ko sa inyo nga duwa nga pag-volunteer ko sa Tol Crib ging tagaan gid ko sang plate papuli kay naghatag ina mismo sang inspirasyon sa akon nga magpadayon nga siling ko si Jehovah wala gid nagapabaya kag nagakambalo gid sa sang makinahanglanon sa mga pamatag. Nakita ko gid ang inyo nga pagka mas nakripisyohon bilang mag-asawa kag bilang dedikado sa inyo mga tulumuron kag sa pag-volunteer sa RTO kay bisan gabi na bisan gabi na nagapulaw pa kamo sa office sa pag-ubra sang accounting kag ginaupdan kag gid permi nung wiwi. Amo na ang madamo gid nga salamat nang no nga nangin inspirasyon kamo sa amon nga magpadayon kag mag-set pagid sa mga tulumuron sa kabuhi kag halong gid kamo da sa naga, hindi nyo kami di pagkalagkatan, kag madamo gid nga salamat. Halong. Namba mo sila ng grapes kung malakat. Happy trip. Happy trip. Happy trip. Kabay nga pagkamayohon kamo ni Jehovah sang inyo desisyon nga ginuna ninyo ang iyang kabubuton nga mo ang pagboluntaryo sa mga ginapatukod ni Jehovah samtang wala pa nag-abot ang paghukom kabay mangin mabakod kamo sa inyo ngina sa inyo katuyuan nga alagaron si Jehovah. In behalf of Abangin Family, Tita Grapes, Tito Wiwi, happy trip. Salamat kid sa pagpaligon. Magdako ko mapareho gid ko sa inyo katutom sa pag-alagad kay Jehovah. Para kay brother Tadina kag sister Tadina, una sa tanan, congrats gali sa inyo bago nga assignment. Kag sana sila mo gina subo pero makalilipay. Subo kay medyo malayo kamo sa amon pero makalilipay gid kay inatanan para gid sa pagpasangkat sa inyo pag-alagad kay Jehovah. Kag syempre proud kami nga taga Concepcion nga may nagrepresent nga halin diri agud nga mag-volunteer dira sa inyo nga assignment. Kag syempre ang inyo maayong halimbawa nagahatagid sing pagpaligon sa amon kag madamo gid nga salamat. Nakita namon nga nangin responsable kamo bilang mga nangin responsable kamo sa inyo nga assignment subong man bilang magtiayon nangin responsable kamo sa isa kag sa kongregasyon man nangin responsable kamo kag sa inyo mga masig ka tumuluo kag lakip man nangin responsable kamo bilang matuod gid nga mga abyan sa amon. Kag may responsibilidad kamo nga dapat nga hindi pagkalimtan ang responsibilidad nga dumdumon kami permi kag hindi gid pagkalimtan. Tiyan mo lang na happy trip lang kag enjoy sa inyo nga